kan isa lang ka para may manakaptan. Ngayong hapon, sa tanan niya Kristiyanong tumuluos ang Barangay San Rafael, subong hapon magahiwat kita sa Domingo de Ramos. Yaring ato may intensyones para sa pagsulog naton sang Santos nga Misa. Thanksgiving offered by Don De Valdez Sr. on his 60th birthday today, offered by Walde and Tizon family. Thanksgiving is offered by Juliet Sayo and Azucena Tabuyok on their birthday. Thanksgiving is offered by Wendell Ledesma and prayers for fast recovery. Prayers para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro and Bigona family. Para sa kalag ni Maximino Cag Ronelo, offered by Delia Mendote and family. Para sa kalag nanday Renato Serena Cag Apolonia, offered by Gamarcha family. Para sa kalag ni Yolando, offered by Jesse Capauan and family. Para sa kalag ni Donito, offered by Galarpe family. Para sa kalag ni Romeo Sr., offered by Tabuyok family. Para sa kalag nanday Stanislao Cag Gertrudes, offered by Pison family. Para sa kalag nanday Mark Anthony Michael Angelo Rodolfo Sr. Cag Bernardo, offered by Tia Kitching. Para sa kalag nanday Isabel Stanislao Cag Gertrudes, offered by Britannia family. Para sa kalag nanday Nieves Rosario Rafael Isidro Cag Primitivo, offered by Tahan Langit family. Kag ang aton niya mga sponsors: Mr. Stephen John Escarrera and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Miss Angeline Mabilog and family, Miss Jean Likbanin and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Miss Nilida Tamises and family, Miss Kristen Joy Ledesma and family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, Mr. and Mrs. Eliza Fusin and family, Mr. and Mrs. Aileen De La Cruz and family, kag Mr. and Mrs. Edith Tabirao and family. Ang aton niya celebrante, sining aton niya Santos sa Misa, ano si Reverend Father John Tarifa. Kag aton siguran ang rito sa pagbadlis o kung sa pag-bendisyon sa mga ramos o kung palma. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Labi hinigugma nga mga utod sa sulod sang 5 ka semana aton ginsuguran ang Kwaresma paagi sa paghimo sing pagpenitensya kag mga buhat sang kaluoy. Ginaman naton ang aton kaugalingon sa pagselebrar sining misteryo Pascual nga amo ang pagkasakit, ang pagkamatay, kapakabanhaw sang aton Ginoong Jesucristo. Sa karon nga adlaw nagatililipon kita sa pagselebrar sining misteryo Pascual upod sa bugos ng Santa Iglesia. Sa Jesus nagsulod nga madinalag-on sa siyudad sang Jerusalem sa pagtuman sang iya mga buluhaton subong manuluwas. Gani, samtang ginadumdum naton sing matinuohon kag mainampuon
ining pagsunod ni Kristo sa Jerusalem sa pagluwas sa aton. Magsunod kita sa Ginoo. Kay kon nagabuylog kita sa iya pag-antos, magapakigambit man kita sa iya pagkabanhaw sa isa ka bag-o nga kabuhi. Mga muyo kita, o gamanan kagulay katapusan nga Dios, bendisyon ni kagpasanto sa ining mga ramos, karon nagahinugyaw kami sa pagsunod kay Kristo nga Hari, itugot nga makaabot man kami sa langit mon kagulay katapusan ng Jerusalem. Ginapangayo namin sa imo, pagi sa iya na kabuhi ka nagahari, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Sang nagahilapit na sila sa Jerusalem, kaliabot sa Bethphage, sa bukid sa mga olivo. Jesus ang kamagintutuan nga nagsiling sa ila. Kadto kamo sa baryo nga yara sa atubang ninyo. Pag sa gidayon, makita ninyo dito ang ating akbo na nabigo. Tungod sa iya pulyeno. Kung pagkino sila, kata sila sa akon. Kung magpamangkot sa inyo, o kung may magpamangkot sa inyo, magsabat ka mo, kinahanglan sila sa Ginoo. Pag sa gilayon, ipadala nila sila. Natabo ini, agumatuman ang ginsiling pagi sa propeta, sugirin ninyo ang bata ng dalaga sa Sion. Yari ang imo hari nga nagapakari sa imo. Mapainubuson siya kag nagasakay sa asno kag sa pulyeno nga tinday sa asno. Naglakat ang magintuton-an at tumang na ginsugo ni Jesus sa ila. Gindala nila ang asno kag ang pulyeno kag ginhapinan ini sang ila mga kunop kag ginsakyan ini ni Jesus. Madamo gid nga mga tawo ang naghumlad sang ila mga kunop sa dalan. Ang iban nag-upod sa mga sanga sa mga kahoy kaginladlad ini sa dalan. Ang mga tawo nagauna kay Jesus ka mga nagasunod sa iya nagasinggit, Hosana sa anak ni David, bulahan ang nakari sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kaitaasan. Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, ang tanan ng mga pumuluyo nagkinagula ka nagpinamangkutanay, sino bala siya?
nagsabat ang mga tao, siya amo ang propeta nga si Jesus nga taga Nazaret sang Galilea. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Paglayaw sa imo, O Ginoong Hesukristo. Mga utod, aton ginasugdan ang Semana Santa paagi sa sining pagsaulog sang Domingo de Ramos. Nagasunod kita kay Jesus sa pagsulod sa iya balaan nga syudad ang Jerusalem. Ginapahanumdom kita nga kung nagaupod kita sa iya sa tanan nga aspeto sa iya nga pagpanglakaton, kita man magamanimayaon upod sa iya. Gani, pagupod kita sa aton Ginoo nga wala sing kahadlok kag wala sa kapungaw. Kilalahon naton siya nga aton hari. Hosana, Hosana, Hosana sa anak ni David. Hosana, Hosana, Hosana sa anak ni David. Dayaw ng nagakari sa ngalan sang Ginoo, Hari nga tahanan, O Hari sang Israel. Hosana, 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 Hosana sa anak ni David. Hosana, Magtindog ka na, tindog. Hosana, Hosana, Hosana sa anak ni David. Hosana sa anak ni David. Hosana sa anak ni David. Dayaon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo, O Hari sang Israel. Hosana sa kahitaasan. Hosana sa anak ni David. Hosana sa anak ni David. Dayaon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo, O Hari sang Israel. Hosana sa kahitaasan. Mga muyo kita, ug amahanan kag walay katapusan nga Dios, buot kang amon manluluwas nga si Kristo mangintawo, kag mapatay sa krus sa pagpakita sa amon sa himpit nga huwaran sa pagpaubos. Buligi kami sa pagsunod sa iya pagpasensya, kag himua kami ang mga tako sa pag-aambit sa iya pagkabanhaw.
Ginapangayon namin niya sa imo, pagi kay sa Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Paling-paling ko na tanan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Ang Ginoong Dios naghatag sa akon sing dila, sang isa ka manunudlo, kag sang ikasarang sa pagpahalipay sa mga ginatak-an. Sa tagsa kaaga ginapukaw niya, kag ginapaanting ang akon igdulungog, sa pagpamati subong sang isa kagintutunan. Ang Ginoong Dios nagbukas ang akon igdulungog, kag wala ako magpamatok, wala man ako magtalikod sa pagpangindi. Gintaya ako ang akon nawong sa mga nagabugras sang akon bungot. Wala ako pagtabuni ang akon guya sa pagpasipala kag sa mga pagdupla. Kay ang Ginoong Dios nagatabang sa akon, gani nahibaloan ko nga hindi ako mahalitan sang pasipala. Ginapadamol ko ang akong guya subong sang bato, kag nahibaloan ko nga hindi ako mahuyan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Dios ko, nga abala nga ginbayaan mo ako. Dios ko, nga bala nga ginbayaan mo ako. Ang tanan nga nakakita sa akon, nagkadlaw sa akon. Nagyambi sila sang ila bibig, kag nagtanga sang ila ulo. Nagsalig siya sa Ginoo, pabay-i nga luwason siya sini. Kun matuod nga abyan siya sang Ginoo, hilwayon siya sini. Dios ko, nga bala nga ginbayaan mo ako. Madamo nga mga ido ang naglibot sa akon. Isa kaguban sa mga malaot ang naglikop sa akon. Ila ginbuhuan ang akon mga kamot kag tiil, sarang ko na maisip ang tagsanakon ka mga tulan. Dios ko, nga bala nga ginbayaan mo ako. Ila ginpamartida ang akon mga panapton. Ila gingabot-gabutan ang akon bayo. O Ginoo, hindi ako pagpabay-i nga nagaisahanon. Ikaw ang akon kabakod, dali ka sa pagbulig sa akon. Dios ko, nga bala nga ginbayaan mo ako. Ako nibantalang imo kabantugan sa akon mga utod, kag ako ikaw dayawon sa ila mga pagtilipon. Kamo nga nagahadlok sa Ginoo, dayawa siya. Kamo nga mga anak ni Jacob, himayaa siya. Kamo nga mga anak ni Israel, magtahod kamo sa iya. Dios ko, nga bala nga ginbayaan mo ako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ang kinaugali sang Dios yara sa iya sa gihapon, pero wala siya maghuna-huna nga sa pakusog dapat siya magtinguha na mangin kaangay sa Dios. Sa baylo, sa iya kaugalingon nga kabubuton, ginpaiway niya initanan, kag nagsuklob siya sang kinaugali sang isa kaulipon. Nagpakatawo siya, kag nagpakita sa dagway sang tao. Nagpaubos siya sang iya kaugalingon, kag nagmasinulundon tubtob sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sini, ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan, kag ginhatagan siya singalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Gani sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga mga tinuga sa langit kag sa duta, kag sa idalom sang duta magaluhod. Kag ang tanan magkilala sing dayag nga si Jesucristo amo ang Ginoo sa himaya sang Dios nga Amay.
ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palig magtindog ang tanan. imong agugma, iluwas mo kami. Tungkol sa imong agos, iluwas mo kami. Nagpaubos si Kristo sa iya kaugalingon kag nagmasinalundong tubtob sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sini ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan, kag ginhatagan siya singalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Sang imong agugma, iluwas mo kami. Tungkol sa imong agos, iluwas mo kami. Tungkol sa imong agugma, iluwas mo kami. Tungkol sa imong agos, iluwas mo kami. Pasyon sang aton Ginoong Hesukristo, suno kay San Mateo. Sadto nga panahon, si Jesus nagtindog sa atubangan ni Poncio Pilato nga nagapamangkot sa iya. Ikaw bala ang hari sa mga Hudeo? Nagsabat si Jesus, Ginasiling mo. apang wala siya magsabat sa madamo nga mga panumbungon sang pangulo nga mga pari, kag sang mga katigulangan sa mga Hudeo. Niyan si Pilato nagsiling sa iya. Wala ka bala makabati nga ginsumbong kanila sing madamo nga mga butang? Apang si Jesus wala gid magsabat, gani natingala gid ang gobernador. Tag sa kapiesta sang Pasko, ang gobernador may kinabatasan sa paghilway sang isa ka binilanggo nga pagapangayoon sa mga tawo. Sadto nga tion may isa ka binilanggo nga bantog nga kriminal nga ginahingalanan kay Barabas. Sang pagtipon sa mga tawo, si Pilato nagpamangkot sa ila. Sino bala ang luyag ninyo nga buyan ko? Si Barabas o kon si Jesus nga ginatawag Kristo? Nakahibalogid siya nga gintugyan nila si Jesus sa iya tungod kay nahisa sila. Sang nagalingkod si Pilato sa hukmanan sa paghukom, ang iya asawa nagpadala sini nga mensahe, hindi ka magpahilabot sa sining matarong nga tawo, tungod kagabi natublag gid ako sa akong damgo na hanungod sa iya. Ang pangulo nga mga pari kag ang mga katigulangan sa mga Hudeo naghaylo sa mga tawo nga pangayoon nila kay Pilato nga buy-an si Barabas kag ipapatay si Jesus. Gani nagpamangkot ang gobernador sa ila. Sino sa ila nga duwa ang pagabuyan ko sa inyo? Kag nagsabat sila. Si Barabas. Nagpamangkot si Pilato sa ila. Ano karon ang himuon ko kay Jesus nga ginatawag Kristo? Nagsabat sila tanan. Ilansang siya sa krus. Namangkot si Pilato sa ila. Ano bala ang iya sala? Niyan nagtudupagid ang ila pagsinggit. Ilansang siya sa krus.
Sang makita ni Pilato nga wala na siya sing mahimo, kay basi magkinagamo ang mga tawo. Nagkuha siya sing tubig kag naghinaw sang iya kamot sa atubangan sa mga tawo nga nagasiling. Wala ako sing sa labton sa kamatayon sina nga tawo. Inyo ina gusto. Ang tanan nga mga tawo nagsabat. Kami karang amon mga anak ang manabat sa iyak kamatayon. Niyan ginbuyan ni Pilato si Barrabas sa ila. Ginpahanot niya si Jesus kagintugyan nga ilansang sa krus. Gindala si Jesus sa mga soldado ni Pilato sa palasyo sang gobernador. Kaginlibutan siya sang isa ka grupo nga mga soldado. Ginubahan siya nila kaginsuluban sang bayo nga granete. Naghingo sila sing korona nga tunokon kagin korona sa iya. Kagin pauyat sing tigbaw ang iya tuong nga kamot. Nagluhod-luhod sila sa atubangan niya, kaginayaguta siya nga nagasiling. Mabuhay ang hari sa mga Hudeo. Ginduplaan nila siya, ginkuha ang tigbaw sa iya kamot, kaginhanot sa iya ulo. Sa tapos nila siya mayaguta, ginuban nila ang granete nga bayo, kaginpasuklob sa iya ang iya kaugalingon nga bayo. Gindala nila siya sa gwa agud ilansang sa krus. Sang nagapagwa sila, nasugata nila ang isa ka tawo nga taga Cirene, nga ginahingalanan kay Simon. Ginpilit nila siya sa pagpasan sang krus ni Jesus. Nagabot sila sa duog nga ginatawag Golgota, nga kung sayuron duog sang bagol. Dito ginpainom nila si Jesus sang bino, nga nasimbugan sing apdo. Apang sa madimdiman niya ini, hindi siya mag-inom. Ginlansang nila siya sa krus, kaginpartida nila ang iya mga bayo, paagi sa pagabot-gabot. Sa tapos sadto, naglingkod kag nagbantay sa iya. Sa ibabaw sang iya ulo, gintapik nila ang panumbungon batok sa iya nga nasulat, ini siya amo si Jesus, ang hari sa mga Hudeo. Ginlansang nila ang duwa ka makawat, ang isa sa iya tuo, kag ang isa sa iya wala. Ang mga tawo nga nagaalagi, naglungo-lungo sa ila mga ulo, kag nagayaguta sa iya nga nagasiling. Ikaw nga buot maguba sang templo, kag magpatindog sini sa 3 ka adlaw. Lumasa ang imo kaugalingon, kung ikaw ang anak sang Dios, panaog ka sa krus. Sa amo man nga bagay, ang pangulo nga mga pari, kag ang mga manunudlo, sang kasuguan, kag ang mga katigulangan sa mga Hudeo, nagyaguta sa iya nga nagasiling. Giluwas niya ang iban, apang hindi siya makaluwas sa iya kaugalingon? Hindi bala siya ang hari sa mga Hudeo? Kung magpanaog siya sa krus karon, magatuo kita sa iya. Nagasiling siya sa Dios, kag nagsiling siya nga siya anak sang Dios. Karon, tanawon ta kung luwason siya sang Dios. Bisan pa ang mga makawat nga ginlansang upod sa iya, nagyaguta man sa iya. Sang udto, nagdulom ang bugos nga duta sa sulod sang 3 ka oras. Sang 3:00 sa hapon, si Jesus nagsinggit sing mabaskog. Eli, Eli, lema sabachthani. Nga kun sayuron, Diyos ko, nga agi patumbayaan mo ako. may mga tawo nga nagatindog dito nga nakabati sa iya kag nagsiling. Gitawag niya si Elias. Nagdalagan ang isa, kag nagtumoy sang espongha sa langgaw, kag intakot sa punta sang tukon, kag induhol sa iya baba. Apang ang iban nagsiling. Kulat anay kamo, tanawon ta kung magkari si Elias sa pagluwas sa iya. Liwat nagsinggit si Jesus sing mabaskog, kag nabugto ang iya ginhawa. Sa sining bahin, kita magtuko o kung magluhod sa pagpamalandong sa kamatayon ni Jesus sa krus. Palig magtindog ang tanan. Niyan ang kortina sa templo nagisi sa tunga
halin sa ibabaw paidalom. Naglinog kag nagkalabuka ang mga bato. Nagbukas ang mga lulubngan kag madamo nga mga tawo sang Dios nga nagkalamatay sang una ang nabanhaw. Nagwa sila sa lulubngan kag sa tapos mabanhaw si Jesus, nagkadto sila sa balaan na syudad. Diin nakita sila sa madamo nga mga tawo. Ang opisyal nga Romano kag ang iya mga soldado nga nagbantay kay Jesus kinulbaan gid sang mabatyagan nila ang linog kag makita ang tanan nga mga butang nga nagkahalanabo. Gani nagsiling sila. Matuod gid nga anak siya sang Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo, payag maglingkod ang tanan. Hinigugma nga mga utod, sa nasilingkod na ginasugdan naton ang Semana Santa, pagi sa pagsaulog, sining Domingo de Ramos. Ang mahimayaon nga pagsulod ni Jesus sa syudad nga amo ang Jerusalem. Ang iya nga pagsulod nga nagapatimaan sang gitawag naton intentional nga desisyon ukon nga handom agud luwason ang katawhan. Wala siya magpalagyo, ginhakos niya ang pag-antos. Sa tuanay may isa ka tawo nga nagapauli halin sa pagsaulog sang Domingo de Ramos. Sa alagyan, madamo nga mga tawo ang nagatawag sa iya kag magpangayo sang iya dala nga Ramos. Kaya daw isa gina ka isa ka panawag sina unda isa ka gapaklang no sang nyog medyo ugbos no. Di kada may magtawag sa iya, alwan man siya magpanghatag. Kitubtob nga nagabot siya sa ila balay, daw halos wala na bilin ang iyang nga Ramos. Pero pag-abot sa ila balay, sa pinamangkot sa iyang asawa, diyan nga muna na lang bilin imo nga Ramos, kin pang ano mo, siya gin panghatag ko. Diyan gin panghatag mo tuhaw, na wala man ito mabindisyonan. Wala kaabot sa bindisyon. End of the story. Amo nang to gali, no? Kay gusto nila nga wala na sa daluon pa uli, no? Aluan naman siya, no? Hinigog mga mautod, that is not the way of Jesus. That is not genuine love, no? Nga nagahatag kita out of our surplus or out of the thing, hindi man natin kinahanglanon. Kaya ti wala man mabindisyonan, bisan pagpanghatag ko ni, no? Hindi man di Japon mapuslan, no? Nagamag-an pa akon nga dalalon pa uli sa balay, no? Ti laban-laban karon basi maglakat pa kamo sa dalan, may mangayo man sang Ramos, ti hatagan nyo, kay nabindisyon na iya, no? Nakaabot iya bindisyon. No? Pero kung mga mautod, sometimes we give not out of our substance, but out of our surplus. Siling sa iban, ba ilang kay kung magdawa-dawa gani akong pangabuhi, mabuli ko sa imo. Tisan no pa na iya maabot, no? Ba ilang kay kung magdaog ko sa loto, maamot ko. Basi hindi niya mag-abot, no? Hinikog mga utod, we have to give out of our substance, not just out of our surplus. Hindi ba kay masubra na sa aton ipanghatag naton? No. We can always give. Kagamo ini si Jesus, He gave not out of surplus, but out of substance. Ang imahin nga mismo amo ang panimuot sang Dios nga Amay. Kay ginigugma gid sang Dios ang kalibutan
Sa bagay nga iya ginhatag, iya ginpadala ang yabugtong nga anak. Ubos-ubos nga paghatag, out of substance, not just out of surplus. Mga kauturan, ikaduha nga punto, sa santos nga ebanghelyo, bukod sa pasyon nga aton ginpamatian, nga nagasugid sa aton sa kasakit, kapakamatay sa aton Ginoong Jesucristo. All throughout the narrative, makita naton nga daw kaduhagid lamang maghambal sa Jesus. Ang kalabanan nga hambal, amo ang panumbungon ni Pilato. Ang kalabanan nga mga tingog, amo ang singgit sa mga tao, ilansang siya sa krus. Ano bala ini ang mensahe para sa aton? Dako ini nga leksyon nga aton tipigan kag disiplinahon ang aton baba. Ang aton ginabungat, no? Nga mabungat lang kita sang nagakaigo kag nagakadapat. Mabungat lang kita kung ang kinahanglanon sa pagbungat nagaapekto sang kabuhi sang iban ukon sang aton kabuhi. Si Jesus nagasabat kay Pilato. Apang ang iya ginasabat, ang mga dapat gid lamang nga salabton, kasubong abi sa namangkot si Pilato, ikaw bala ang hari sa mga Hudeo. Ang iya sabat, ginasiling mo. Ang masunod niya nga mga pulong, amo ang iya pagsinggit, Diyos ko, nga agin patumbayaan mo ako. Ang masiling naton, seemingly cry o being abandoned sa bahin sa aton Ginoo. Pero nahibaluan naton nga wala siya gipabayan sa amay. Sa nasiling ko na, ang leksyon, ang mga tudluan kita to speak when necessary. Kaya kung kaisa mo ni ato nga baba, no, do hindi mapunggan. Ang nahambal sa mga tigulang, mapunggan mo ang suba, hindi lang ang baba, no? Mga kauturan sa mga mag-asawa, no? Mga asawa, kung kaisa, maghambal ka mo ang mga necessary lang, no? Hindi ka mo magtukar halin sa aga hasta hapon nga daw sobra pa ka mo sa guba nga plaka, no? Mga bana amuman, no? Mga kabataan amuman. Oo, kaya kung kaisa, kung pasugtan lamang naton ang aton nga mga pulong, kung kaisa daw kagansal na pamatian para sa aton isig katawo. Prophetic voice does not mean that we have to create noise. Prophetic voice is a voice that needs to be spoken when we are so concerned with our brothers and sisters. Among inagani nga sa mga ginikanan, kung magpanaway ka mo, panaway man. No? Pero hindi lang ang pagpanaway daw sa nasiling ko na wala na kung isa sa lugar. Mga kabataan, tinguhaan nyo man nga daw hindi man kamo masaway. No? I mean, to act nga hindi man magdala sa inyo ginikanan agod nga daw magguba nga plaka. No? May seminarista nga nagapamati diri, no? Nahibaluan na gid nga sina si Father Rector nagahambal na nga guba nga plaka, pero siya na, no? Kay Pirmiya kami na gina-remind, no? Yes, no? We need to speak when necessary. But when we speak, we have to speak out of love, no? Kung wala nagakahulugan nga mahipos kita. Pero ang ako nga punto amo ini, nga sa paghambal naton, ang unod sa atong ginahambal, amo ang pagpakita sa aton madalom nga pagpalangga kagabalaka sa aton kauturan.
Inigog mga mautod, sa sining Passion Sunday, sa diin ginapahanumdum kita sa ang pagpaubos ng aton Ginoo, nga nagdugyan sa iya kaugalingon, agud luwason kita, agud tuduan kita sang leksyon. Una, to give not out of surplus, but out of our substance. And second, to speak when necessary, to speak out of concern, out of love for one another. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Pagubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, ya anak, kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit na nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magkarip siya liwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Magpangamuyo kita mga utod sa aton langit nga Amay, nga nagbuot ng tanan nga makatawhan maluwas, paagi sa kasakit, kamatayon, kapagabanhaw sa iya anak. Ang aton sabat, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga nagadumala sa simbahan kag sa gobyerno magsunod sa pagsulundan ni Kristo nga nagkari hindi agod alagaran kundi magalagad kag maghatag sang iya kabuhi para sa tanan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga magbuylog ang mga tumuluo sa Alay Kapwa program subong ila pagbulig sa mga kubos kag naga kinahanglanon labi na gid sa panahon sang crisis, kabudlay kag kalamidad. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang amon pungsod makaagom sing pagbag-o nga paglaom kag paghigayunan nga makabutwas sa kahadlok, kapipitan kag pagbahin-bahinay paagi sa amon pagbinuligay kag pagpaluntad sang paghidait. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Sa pagsaulog sang World Youth Day sa Roma sa sini nga adlaw, kabay pa nga ang mga lamharon magpalapit kay Kristo agod nga kaagom nila ang sabat sa ila mga ginapangita kag makita sa iya ang halimbawa sang bug-os nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Sa pagsaulog namon sang Semana Santa, kabay pa nga hatagan namon sing tion ang personal nga pangamuyo, pagtambong sa liturhiya sang simbahan kag sa pagbinaglinag sa mga pag-antos ni Kristo para sa amon kaluwasan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga pungsod nga nalakip sa crisis sang Middle East, kabay pa nga untaton nila ang pagdumtanay kag inaway kag mangita sang solusyon paagi sa dialogo nga pagtahod sa dignidad sang tawo kag nakabasi sa kalinong. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Iupod man naton nga ang iban nga kinahanglanon sang katilingban sang Dios kag sa aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, tamda ang iyong mga anak sa pagsunod namon kay Kristo pakadto sa Jerusalem. Himua nga makalambot kami tubtub sa Kalbaryo, agud maagom man namon ang iyang himaya. Ginapangayo namin niya sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo.
Amen. Pag maglingkod ang tanan, kaya magpreparar sa paghalad. Yari ang ngalan Ginoo, kung asang sakripisyo, patunan ing ngalan Ginoo, inamay kami. Inahalan namon sa imo. Yari ang ngalan Ginoo, kung asang amon sakripisyo, patunan ing ngalan Ginoo, inamay kami. Inahalan namon sa imo. Yari ang ngalan Ginoo, kung asang amon sakripisyo, patunan ing ngalan Ginoo, inamay kami. Asang amon paglaom sa imo, Ginoo, ang amon nakaimtahan, inatugyan namon sa imo. Yari ang ngalan Ginoo, kung asang amon sakripisyo, Patulan ing ngalan Ginoo, tinapay kabilo. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kagino nga sakripisyo. Mahamutan unta sang Dios amay nga makagahom sa tanan. Matununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kanayawan kimiyan siya ngalan, sa tunmat kapasalanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga mo namay, kabay nga malupayan ikaw tungod sa pagkasakit sa iyong bugtong anak. Pagi sining sakripisyo ni Kristo nga amon karon gina sa ulog, kabay pa nga madangat namon ng kaluoy nga nakakabagay sa amon mga sala. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kagangay Takos kagangay gid igo kagapos lanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamahanan kagwalay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisan wala siya sing sala, gintugyan niyang nga kaugalingon para sa amon nga mga maksasala. Kaginsilutan siya sang di matarong tungod sa amon nga mga tampalasan. Paagi sa iya pagkamatay, iya ginpanas ang amon mga sala. Kag paagi sa iya pagkabanhaw, imo kami ginpakamatarong. Gani ang langit kang duta, ang mga angheles ka mga arkangheles, nagadayaw sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos ng mga ehersito. Sana, sana, sa sa imo nga himaya. Sana, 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 sa kaitaasan. Ang nagakari sa Santos ikaw nga tuod Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintotonan nga nagasiling, magkuha ka matanan ka magkaon sini. Kaini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintotoan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo na banhaw, Magkari ka, O Ginoo,
Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa kandumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginoodong duma ng masimbahan nga nalapnag sa bukos na kalibutan. Himpita siya sa pagkikugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kasatanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sa ngamang katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuhi man kami, nga yadre karon nagatambong, agod maambit namo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, kamagimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Birhen Iloy sang Dios. Upod kay San Jose nga Yabana. Upod sa mga apostoles. Kasatanan nga mga santos sa nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo, Dios, amay nga makagahom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang magakatuigan. Tungod kay ginsugo sa katon manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Umabot sa amon ang imong giharian, matuman ang imong paghuhom diri sa duta, siling sang sa langit. Singkalunan sa mataaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala na amon, sining na ginapatawan namon. Pagbilig mo kami ipagdaon sa mga anlay hinunoon, luwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatay kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nga paabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Ang
gahom ka himaya sa mga tuwing sa mga katuligan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait ka paghiusa. Ikaw nga nagkabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo, yan gihapon sa iyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod, si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Cordero sang Diyos na nagawalan sa mga sala sa kalimutan. Maluoy ka sa amon. Cordero sang Diyos na nagawalan sa mga sala sa kalimutan. Maluoy ka sa amon. Cordero sang Diyos na nagawalan sa mga sala sa kalimutan. Hatagi kami, O Ginoo, Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang magidadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo dila ko takos ka magsulod ka sa akon pulian. Mapangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kala. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
sa aton kay siya Palihog magtindog ang tanan. mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, imo kami ginbusog pagising balaan na kalanon. Ang kamatayon sa imo anak, nagahatag sa amon sang paglaom, kag nagapabakod sa amon pagtuo. Kabayang iya pagkabanhaw, magbulig sa amon sa pagdangat sa amon kaluwasan. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Balik maglingkod sa mga dali para sa mga pahibalo. Yaring mga schedule sa aton niya mga selebrasyon dito sa aton parokya kag subong man diri sa aton nga katalingban kag sa aton nga chapel. Ang schedule naton sa paglibot sa mga apostoles diri sa aton barangay San Rafael, instead of March 30 nga gin-announce ng ligat, so ini final schedule March 31, Martes Santo sa aga. So gani paki-prepare ang inyo tagsa ka mga altar sa inyong mga puloy-an. So sa liwat March 31, Martes Santo, nagalibot ang mga apostoles diri sa aton barangay. Kag subong man mayara sa mga schedule sa confession dito sa aton parokya. Sa Lunes Santo o kung March 30, mayara sa schedule na confession alas 3 sa hapon, tub-tub alas 6. So sa kutob wala pa nakakumpisar, so ini ang schedule sa aton parokya. Mayara man sa March 31. Halin alas 6 sa aga, tub-tub alas 7. Alas 9 sa aga, tub-tub alas 11. Kag alas 3 sa hapon, hasta matapos ang naka-line up nga mga konfisar. Kag sa April 1, Merkulis Santo, mayra sa Rito de las Tinieblas, ang pangamuyo sa kadulong. So ini alas 6 sa gabi dito sa aton parokya. Kag ang pagsulog naton sa Paschal Triduum sa magasugod sa Huwebes Santo, April 2. So mayra sang Christmas dra sa Maiharo Metropolitan Cathedral. Kag sa hapon dito sa atong parokya mayra sang misa sa katapusan nga panihapon sang Ginoo. So ang maluyag nga mag-attend sa atong parokya sa schedule alas 4 sa hapon, Huwebes Santo. At the same time, ini naka-live stream man diri sa aton nga chapel. Kag pagkatapos sang misa, alas 6 sa gabi, vigil and Eucharistic adoration at the altar of repose. Ang schedule naton sa pag-vigil dito sa aton nga parokya sa Huwebes Santo, halin alas 7 sa gabi, tub-tub alas 8 sa gabi. Kag sa Biyernes Santo, April 3, ang schedule naton sa aton nga two-way penitential Via Cruces. So ini may duha ka ruta sa Northern Road from Hibaw-an Norte pakat Iloilo City boundary. Kag ang Southern Road from Plazuela 2 grounds. So kita nabilong sa Southern Road. So gani dira kita assemble sa Plazuela 2. Alas 5 sa kagahon magasugod. So gani dapat alas 4 pa lang o kung alas 4:30 ara na kita sa Plazuela 2 sa Biyernes Santo. Upod naton ang Barangay Bulilaw, Barangay Tabukan, Barangay Airport kag Barangay Navais. Kag sa alas 12 sang Utto sa Biyernes Santo ang 7 palabras nga live nga i-broadcast sa Haro Metropolitan Cathedral. Kag subong man ini naka live stream
dito sa atong parokya kag diri man sa aton nga chapel. Kag alas 3 hapon sa Biyernes Santo, pagsugat sa Santo Enchero gikan sa Nazareth Hall grounds. Kag alas 3:30 sa hapon, selebrasyon sang pasyon sang aton Ginoo. So ini ang kasugpon nga ginsuguran nga Paschal Triduum Mass sang Huwebes Santo, susugpon niya ni ang selebrasyon sang pasyon sang aton Ginoo. Kag alas 5 sa hapon, rito sa pagpaghanda sa prosesyon sa mga pasos kag Santo Enchero. Alas 5:30 sa hapon, solemne nga prosesyon sa paglubong sa Ginoo. Kag alas 8 sa gabi, tradisyonal nga pagpahalok sa lignom sang krus sa simbahan. Kag alas 10 sa gabi, prosesyon sang Soledad. Kag sa April 4, Sabado de Gloria, alas 8 sa aga, Viatico Publico sa Lutaos Residence. Kag alas 7 sa gabi, ang Bihilya Pascual sa labing balaan nga gabi sa pagkabanhaw sa Ginoo. So ini ang sugpon pagid halin Huwebes Santo, Biyernes Santo, ini katapusan nga bahin sang aton nga Paschal Triduum Mass. Kag sa April 5, Domingo de Pascua, ang pagkabanhaw. So mayara sang prosesyon dito sa atong parokya sang Santo Enchero. Alas 4 sa kagahon, alas 6 sa kagahon, Misa Mayor sa pagkabanhaw sang Ginoo. Tapos mayara sang 7:30 nga Easter egg hunting sa mga kabataan, then ang usual nga regular nga mass dito sa aton parokya. Diriya sa aton nga barangay, mayara man kita sang schedule sang Santos nga misa para sa Domingo sa Paskwa, alas 5 sa hapon diri sa aton nga chapel. So mayara man sang pagbendisyon sa mga salakyan kag mga pagkabutang. So dal-on lang diri sa palibot sang aton nga barangay gym. Kag subong man ang labing importante, ang aton renewal of baptism. So dala ka mo sang kandila, butangan nyo sang salot, ha? Di pa rin din siya mag tulo sa salog ang inyong kandila. So dala ka mo sa kandila sa Domingo, sa Paskwa, alas 5 sa hapon ng aton Santos nga misa. Madamo gid nga salamat. Paniyog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Bendisyonan ka mo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakad ka mo sa pagidait na halad na ang Santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi man, Father.